ligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia. Gani ari ang matip sa gudmalikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udto, 43 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Balikan na natin ang pagtalakay sa pila ka mga isyu kag topiko. No, subong tunga-tunga na sa bulan sang Enero, no, naglapaw na gani kita sa tuwa-tuwa sa bulan sa Enero kag sa sining nga kalawigon, no, sa mga inadlaw sugod sang Enero 1 tubtob subong nag-17 na kita nagtaas ang kaso sang COVID-19, no, kung sa bahid sang panibagong infeksyon ang paghambalan. Kag halos tanan ang napiktuhan tubtob nga ginabutang kita sa alert level 3 from level 2. Kadamo sa nagkalapiktuhan sa tanan mga negosyo daw nag-amat-amat naman luya subong matapos nga ginapidalom kita sa alert level 3. No, kagabi pag-agi nato dito sa government center, nakita naton nga hindi ikangay sa nagligad niya nga mga ginabi nga nag-agi kita nga masyado kadamo sa mga tao pero kagabi masyado na gilang ka-jutay. So but silingon nga nag-epekto amo ning epekto sang liwat nga pagsaka banwa sang kaso sang COVID-19. So hindi lamang nag-apektar sa pila ka mga negosyo sa aton nga mga katawan nga ang ilang regular nga mga movement doon apektuhan subong, kundi apektado man pati ang sa edukasyon, no? Ang mga manunodlo nga sa nagligad everyday nagakadto na sa eskwelahan, subong daw balik naman nga daw tagtatlo lang kadlaw ang ilang report sa kada semana. Kag ang mga kabataan nga sa nagligad lang daw nag-amat-amat na kung tani balik sa eskwelahan kay may arna kita sa limited face-to-face classes. Subong banwa liwat naman nga nagkunol ini kay wala naman sang hindi naman mapatigayon ang limited face-to-face nga klase bangod magani sining kulba kangawa sang liwat nga pag-ibwal sang kaso sang coronavirus. Now, this time mga kibanan, bangod sini, tingwa nato na nga makakwasang payag gikan sa committee chairman sa Committee on Education sa syudad sa Bacolod, si Councilor Atty. Renisito Novero, kung ano ang pinaka-latest karon nga mga hinunanon upod sa Department of Education, kung ano ang pinakamayo pagid nga himuon subong o ano ang mga immediate nga mga igapatuman para nga mapunggan ang paglapta banwa sa COVID-19, no, nga basi bala ang mga estudyante or mga manunudlo magkala-infect man, no? Alang-alang siya, no? Hindi makasulod ang Zoom. Kung alang-alang sa Zoom sa iya lang number na lang, no? Kuha naton sang payag ang committee chairman sa Committee on Education. 46 minutos banwa ang bill nakaligad sa tag ng alas 12. Kuha naman payag si Atty. Renisito Novero, ano naman yang pagtanaw sa legal abi yang side ang ining daw kaangay nga ginamandatory subong ang vaccination daw kaya ginamandatory ini pagi sa paghatag sang pressure sa mga katawhan. Isa na di sa pressure amo ang no vaccination no ride policy kag ikadua diri amo ini ang ginamando sang presidente nga dapat punggan ang mga unvaccinated individual nga makagwa sa ila sini nga puluyan, dapat magapabili na sila sa ilang puluyan kung hindi sila bakunado. So, ini nga mga tikang naghatag ini sang pressure sa katawan nga wala ka sang choice
kung hindi ka magpabakuna, kaya mo na imo choice nga hindi kaya magpabakuna, do hindi mo na mahimo na iya nga choice kay tungod nga kinahanglan mo gid magpabakuna, otherwise hindi ka makagwa or otherwise hindi ka makasakay sa pampubliko nga transportasyon kung hindi ka bakunado. Magluwas na gilang kung may anak kaya auto nga pwede ka lang niya makagwa kay ang mando sa nga Department of Transportation nga hindi man lang pwede makasakay sa pampubliko nga transportasyon. Kaga kung may pribado nga salakyan, pwede man niya makasakay. Pwede man niya makagwa. Pero galing kay ang problema lang, kung hindi ka bakunado, makagwa ka man tuod, pero limitado magyapon ang lugar nga pwede mo makatuan. Kay may pila ka mga lugar, mga public places nga hindi ka pwede makasulod. No? Hindi ka pwede makasulod. So limitado gyapon. Daw ka ngay balaya nga isa ka kapispis nga ginambalan kaya siya si lupad lang paluparon ta ning pispis. Kuhaon ta ni saula paluparon tang pispis. Pero ginbuhinan galing niya nga pakpak. Ginbuhinan niya nga pakpak. No? Kakita ka mo ng pispis nga ginbuhinan ng pakpak nga igo na magkapakapag hindi na makalupad palayo kay paano pa makalupad kay may buhin ang niya nga pakpak. Ginuot na sang kuyos, di daw mo nagsistema subong. Nga sige, okay lang. Pwede ka mo ya makakuan, pwede ka mo alagaw, pwede ka mo makagwa sa inyo puluyan, or pwede ka mo makasakay sa salakyan, inyo kung ganito na salakyan, kag makagwa sa inyo puluyan. Pero hasta lang ka mo na sa mga lugar nga allow lang nga pwede ka mo makalibot-libot. Kaya may mga malls ganing nga daw hindi man magpasulod sa mga tao nga hindi bakunado. Yoti, kuanin ni siya daw naghatag sang pressure sa mga katawhan. Kaya hindi man pwede magmando ang gobyerno nga i-mandatory ang i-mandatory banwa ang vaccination. Kay nagalapas ini sa aton nga kasuguan. Ti parang hindi maglapas sa kasuguan, okay, libre ang tao nga anybody hindi magpabakuna kay ilan na personal yang pagpati pero limitado lang ang ila sininga hulag. Sa piya kalinya sa Attorney Renicito Novero. Councilor, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbudan. Mayong hapon sa inyo bilog management and staff. At mga palangga, maukod na dagpalamati sa Bombo Radio, mayong hapon sa inyo tanan. Okay. Antes ako magpadulong sa bago ko lang ginahambal nga parte sa mga vaccination kag sa pressure nga ginahatag karon sa gobyerno sa mga unvaccinated individuals. Diri kita nay sa aton nga edukasyon, no? Departamento sa Edukasyon. Councilor, kumusta na ang mga latest nga pagginon-ano niyo with the Department of Education? May kanta na sa siling nga padayon nga pagsaka karon sa kaso sa COVID. Sa aton di eskwelahan, wala man tani problema. Insofar as the quarantine and isolation facilities naton naging ready naton last year, kag nagligad pagid nga mga 2 weeks sa 2020, ready man gihapon. Although kasubong tatlo ang ginagamit naton na quarantine facilities, Bumbudan. Ang A.L. Jaime, ang Italian, at ang ETCS-4. But we have about 4 quarantine and isolation facilities being ready. Okay. It can accommodate for now, it can accommodate about 1,000 bed capacity. Okay. Ang aton face-to-face classroom instruction sa Alangilan National High School, gina-address naton na karon niya sa aton DepEd. Kag nagligad lang sa semana, nagsiguro na kami ni Mrs. Ortonio, ang principal sa National High School sa Alangilan, and we agreed na pwede sila kasige sa ilang face-to-face classroom instruction sa National High School sa Alangilan, provided ang konsentimiento ng barangay officials padayon man. Kaya ang consent ng barangay officials ng barangay Alangilan depende man na sa surge sang
infection sa ila barangay. Mhm. Because at that time, zero infection sila. So, ginapakamayo nila nga pwede sila makasigi ng classroom instruction nga secured ang mga kabataan ug ang mga manunudlo. Ugaling, hindi lang kita kaliton sa ibang eskwelahan. Because initially, nagaplano tani kita nga ang pilot face-to-face classroom instruction from Alangila National High School. Malito naman kita o kung madugang kita sa Arceo Elementary School. Alangilan man na. Kag sa Rafael Alaunan Elementary School sa Alangilan, kag sa Father Christian Integrated School. But because of the new surge of COVID-19, pangod sining bago nga variant, ang Omicron, yun pakamayon namon nga hindi lang anay isigihon sa ibang eskwelahan ang aton pilot face-to-face classroom instruction. Aha. So nagapabilin nga ang sa Alanghilan lang gid ang may arasang face-to-face. Sa Subong, but that is still addressed sa Department of Education kung kinahanglan sigihon nila o hindi. But from our end, kung okay lang ang barangay officials ng barangay Alangilan, then they can continue. Aha. Kung sa bagay ang Alanghilan daw kalayo naman niya sa COVID kag ang mga estudyante na daw dra malari nagapabilin daw ay may nagadulog sa Bacolod. Correct. Kag ang ginapa-eskwela lang dito, ang mga taga-barangay Alangilan, gid lang yan. Aha. They are not allowing students coming from outside the barangay. O galing ang problema lang kay mga manunudlo siguro ba siya naga from time to time nagapa Bacolod. Ang mga manunudlo dito sa Langila National High School, puro tanan bakunado. Ang mga estudyante nga gina-allow nila, puro man tanan bakunado. Okay. Hindi pwede nga mapasulod dito sa eskwelahan ang hindi vaccinated individual. Okay, sige. So far sa subong ya counselor, maglusabi sa sinang mga concern daw sa nagligad lang nga bulan ang mga manunudlo ang ilang attendance, ang ilang pag-report sa eskwelahan every day gid, 5 days a week. Subong sang nagliwat nga nag-ibwal ang kaso sang COVID-19 daw 3 days a week na lang man ang ilang pagpadulong sa eskwelahan. So sa imong paglantaw ini isakto ini nga tikang nga ginhimo sang DepEd. Well, ang ginahimo sa bungsang gobyerno that includes ang DepEd is preventive measure. Ang prinsipyo sa gihapon that prevention is better than cure is made applicable. So kung maka-expose ang mas damo nga mga manunudlo kag kabataan ang daily reporting sa eskwelahan, so ginpakamaayo nga i-reduce nila ni into 3. And that is still a welcome development. Anyway, kung may ara sila duga nga mga alubrahon, may mga cellphone na sila, may mga Zoom meetings mga pwede na mahimo. They can also hold their conferences virtually. Aha. So wala pa kamo kaistorya parte sa sining ginaduso sa tuana itong sa nagligad lang duwa ka semana nga health break. Hello? Hello, sir. Today. Oo. Subong ba bati mo ko subong, sir? Yeah, I can hear you now. Okay, siling ko how about atong ginaduso nga duwa ka semana nga daw ma-break anay mga manunudlo? Well, kuya, personally, I have no objection. Kung kinanglanon mag-break idanay ang mga manunudlo, at least that will prepare them better for their next assignment. And then, preservative na nga hagna sang Department of Education. Hindi man kinanglan nga magsagi gid-expose ang ila kugalingon. Kung pwede man lang nila magamit ang Zoom and virtual conferences, okay magihap. So, under the present situation, kuya, wala ko objection tang breaks ang aton mga educators, even for 1 week. Okay. Sige, sa subong sir, way man sang mga panibago nga concern nga ginapadangat sa
sa imo sining nga opisina. Considering may bago na kita subong man gali nga Schools Division Superintendent diri sa Bacolod. Nothing new. Nagplano kami nga mahiwat kami sa first nga local school board with our new division superintendent in a week. Mm-mm. Nagabalanay kami to ni Primo Moises de la Cruz kay ina-instructionan naman kami ni Mayor Bing na mahiwat kami gilayon sa local school board meeting agud nga ma-finalize namon ang amon mga ginpang plano nagligad ang ari pa diri si Ma'am Gladys. Mhm. And at the same time, maka-familiarize man si si Dr. Hico, ang bagong nga superintendent, ang mga programa natin dito sa Bacolod. This week, we shall have one local school board. Okay, At so gusto ko amo pa ni ang mandalon man first sa nga iya, ang pag-meet ninyo ni Dr. Hico, sir? Yeah, that will be his first attendance sa atong local school board meeting. Luyag kumandalhon sa iya ang take up namon sang first official Monday of the year together with the Assistant Division Superintendent regarding the availability of our classrooms and schools for purposes of quarantine and isolation facilities. Kasi bago lang sa di, Okay. Dali doon nadulang audio ni Attorney Novero. Okay, daligin lang bumbulito doon nadula si Councilor Renisito Novero. Hello, Councilor. okay. But yun ako? Okay, sige, go ahead, sir. Okay, doon na utod kagina. Yeah, I was saying, mahiwat kami sa amon nga first local school board meeting with our new division superintendent. Kay luyag man akon ma-inform sa aton mga programa sa syudad, kag sang luyag man naton maangkon ang iya confirmation as a superintendent sang availability sa gihapon sa mga eskwelahan nga ginama naton as quarantine and isolation facilities. Okay. So far subong daw way magigya sa mga concern na magluwas sina diri sang iban nga mga concern parte sa COVID. Way naman sa iban nga mga concern subong nga dapat i-address ang aton nga committee ba, sir? So subong nothing new yet. Nothing new. Kabay pa nga hindi magmuad ang aton mga infected individuals sa Bacolod. Okay, sige. Sir, liton kita sa pila pa ka mga mainit-init nga issue gining sabayin sang vaccination. Although nga ang syudad sa Bacolod, kung suno pa sa interview ko gapon sa kay Executive Director Ang nga daw naglapaw na gani kita sa herd immunity. Pero kada may ara pagyapon nga wala mabakunahan because hindi man sila magpabakuna. May iban nga may mga balido man nga rason. Anyway, ang national government, si Presidente Duterte, nagmando sa nagligad nga ang hindi bakunado punggan sa pagwa sila puluyan kag subong ginapatuman sa NCR ang no vaccine no ride policy kag ang Vallecart Transit nagapatuman man subong sang no vaccine no ride policy. Although nga hindi man naton makabi nga directly nagahambal ang gobyerno nga i-mandatory ang vaccination, pero short of saying do may mandatory gid kay may aras ang pressure karon nga ginapapasan sa mga pumuluyo. Anong pagtanaw mo sini Councilor? Well, first of all, ako nagatindog sa gihapon nga diretso sang kada tawo ang yalawas kag kabuhi. So kung ang isa ka tawo may desisyon nga hindi magpabakuna, hindi mo ni mapilit sa iya nga magpabakuna. Aha. Ugaling, ang aton gobyerno may ara man mga pulisa para nga maproteksyonan ang kabilugan. Kag isa sini sa mga programa sa gobyerno amo ang no vaccine, no ride. Kag gina-implementar nila subong sa National Capital Region. Diri sa Bacolod, so far, daw wala pa kita nakabaton sa nga muna nga direktiba halin sa LTO. Aha. Pero kung may ara na, then I would say nga depende naman sa
tao kung nagpati sa nga hindi sa kinanglan bakunahan, then he should be ready to accept the consequences of his decision. Mhm. Kay hindi taman masala ang gobyerno kung ang gobyerno naton maninguha na maghimo sang tikang agud maproteksyonan ang katamaan. Mhm. It is covered by the General Welfare Clause or mandate sa aton Constitution. And that is under Article 2 of the Constitution. Kag ginahambal dira nga ang aton estado is mandated by the people to do the best interest for the life, the property, and the general welfare of our people. Kag ining hagna sa buong sang gobyerno, kung imo tanawon, maayo man ni ang motivasyon. Although, of course, ang konsekwensya sini, may iban nga mga tao nga wala na bakunahan, then definitely, they will suffer the result of their decision nga hindi magpabakuna. Mhm. Diretso man na nila nga hindi magpabakuna. Karon, kung ang gobyerno maghimo sang tikang kag mando nga kung no ride no policy, no vaccine no ride policy, then they should also respect the government policy in that matter, no? Mhm. Although masiling kita nga hindi mamando sang gobyerno ang pagpabakuna, even then, however, makita mo nga this is an indirect mandate, Bumbuda, no? Aha. Indirectamente nga mandate nga dapat magpabakuna ang tao kay kung di magpabakuna, he will be depriving himself of several privileges nga ma-enjoy nila Aha. idalom sang estado. Okay. Attorney, do gin example ko gani kagina siling ko do pareho sa pispis nga ara sa kurong. Igo tagaanta ka ang pispis tagaan ko kahilwayan nga magkagwa sa kurong. Paluparon ko siya pero gin buhinan ko iya pakpak. Gin buhinan ko iya nga kuyos. Magkalupad man siya pero do lang limitado lang ang iya nga paglupad. Siling ko ti do pareho ni siguro ang mando subong sang presidente niya. Okay lang why problema kung di ka mo magpabakuna. Pero buhinan lang galing inyo nga kuyos kay hindi ka mo makasakay sa pampubliko nga transportasyon. Kung makagwa gyud man kamo sa inyo balay kay may pribado kamo nga salakyan, may mga lugar nga hindi kamo pwede ka kadto kay restricted ang unvaccinated. Tido pareho lang sa pispis nga ginbuhian mo sa hawla, ginbuhinan mo iya pakpak, attorney. Well, maayo man na nga analogy. Pero kung ako man, pambalon, luyag ko magbalik sa aton first month. Mga nauna nga bulan sa aton experience sa sining COVID-19. Kung imo madumduman, Bumbudan, may mga lockdowns gani kita at the time, di ba? Oo. Ang lockdown is actually technically a deprivation of liberty. Aha. Di ba? Yes, yes. It is a deprivation of a certain right. It is a discrimination against certain group of people nga ginbutang sa lockdown area. Mhm. Pero gintuman ta to, gin-observe ta to, kay gintan-out nga moto ang gin-programa sang gobyerno para sa kayuhan man sang tanan. In other words, may limitasyon sa atong diretso. Pag may mando sa gobyerno nga maghimo sang programa nga maatagan sing protection ang aton kabungkusan kung pwede lang. Aha. Kung may ara nga hindi mag-participate voluntarily, then at least the general number of our people, majority number of our people will be covered by the protective policy of the government. And that includes the policy of no vaccine, no right. Mhm. Okay. So wala sang kinalain, no? Way sang kung magsinggitan niya ang apektado nga ginlapas ang iya sining nga kinamatarong daw hindi mangin mabakod ang iya nga basihan. Yes, kabalo ka, ang direksyon naton stops where the right of others begin. Oo. For example, may diretso ikaw nga maglagaw. Pero kung ang imo paglagaw, nagatuga riskgo sa paglaton sa iban nga mga tawo nga may diretsyo magprotehir ng ila kaugalingon nga lawas kat kabuhi, then that right na maglagaw, which we call in law as the right of locomotion, is subject to regulation or limitation by the government. Aha. So masiling kita,
masiling kita be discriminatory. Yes, that is precisely a discrimination. But not all discriminations are unlawful. Not all discriminations are immoral. For example, ang mga casino, for example, discriminated ang magsulod dira 18 years below, o 20 years below, 21 years below, di ba? Discriminated ang public officials ang magsulod kag maghampang sa mga casino. That is still discrimination. But that is a lawful and that is a good discrimination. Yeah. Di ba la? O like, may mga maayo man nga discrimination. Only senior citizens and mga PWDs, holders ng mga card, can avail of 20% discount. That again is a discrimination, but that is a good discrimination. So in other words, paghambal kita nga discrimination is not necessarily bad. Because when it is motivated for good, then that is a good discrimination. Yeah, sakto gina sa attorney. No, anyway, amo na balang ginasiling what you believe is absolute na imong nga pagpati, absolute na siya. Pero what you believe is absolute, what you did, kung ano imo ginahimo, hindi na absolute. Nga kinamatarong mo. Kinamatarong mo na magpati, absolute na imo kinamatarong nga magpati sa isa ka bagay. Pero hindi na absolute ang imong kinamatarong nga sa tanan nga bagay himuon mo. Nga absolute ng imo nga kinamatarong dira kay ang aton nga ginahimo kontrolado kag ginagovern sa ginatawag nga kasuguan aton ni. That's right. Your right stops where your duty to respect the rights of others begins. Oo. Hindi ini absolute ang aton diretso. All are relative rights. So kung may Bugani. diretso ikaw, nagapundo na kundiin ang imo obligasyon sa pagrespetar sang diretso sang iba, nagasugod. Di ba? Oo. So dapat balance. It should be a balance of interest. Okay. Sige. Anyway, so amo nang siling naton nga para nagid lang yang sa greater majority sa pangkabugusan sundo naton kung ano ang ginapatuman sa aton sa gobyerno kay ang pagpatuman sila sa gobyerno sa aton para niya sa kayuhan sa tanan, hindi nga para sa kayuhan sa pinalang ka individual. Yes, Bumbudan, suliton ko lang ang ginhambal ni Mayor Bing, palihog, no? Hindi ni politika. Pero ginhambal ni Mayor Bing amo ni. Mas kulbaan ikaw sa COVID-19 virus sang sa bakuna. Kag kami nga mga buhi kag maayo nga lawas subong nga mga nabakunahan. Kita tanan mga buhi nga ebidensya nga ang bakuna hindi malain sa lawas sang tawo. Pero sa mga nahalitan sang COVID-19 na nagkalamatay, na guba ang ilalawas, nagalastutudo sa ospital. Ina, mga ebidensya man, factual nga mga ebidensya nga ang COVID-19 kululbaan dapat likawan. Kag isa sa paglikaw amo ang bakuna. Kay kung wala bakuna ang imo lawas, wala ka protection batok sa virus. Ginahambal ko ni masami sa mga grupo. Ang bakuna do pariyo ni bala armas kag hangaway naton sa sulod lawas. Na kung magsulod ang virus, amo ni ang madyudo, amo ni ang makarate, amo ni ang mapuno, amo ni ang matiro, amo ni ang masagang tang virus. Kung wala ka bakuna sa sulod sa imo lawas, pagsulod sa virus sa imo lawas, God forbid, wala sa may madyudo, wala sa may makarate, wala sa may masapungol, wala sa may masagang, wala masipa sa imong pangantra sa sulod ng lawas. That's why we need vaccine in our body. Aha. Do pareho sa isang pungsod nga wala sang armed forces. Oo, gani. These are actually armed forces within our body against foreign invaders. Okay. Sige, attorney, salamat gid, Councilor Renisito Novero, salamat gid sa imong nga oras kag maayong hapon sa liwat. Mayong hapon, madam. Salamat. Again, my prayer is that may God will protect us against COVID-19. Si Councilor Renisito Novero. No, isa man ka lawyer kag may araman siya yang pananawan bilang isa ka lawyer sa sining pagpatuman o kung panawagan sa gobyerno nga tanan magpabakuna kag ining pressure nga
ginapapasaan karon sa nga gobyerno sa mga individuals nga wala pa sa gyapon nagpabakuna. 12 minutos na nakaligad sa tagnang alauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time ko ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Update ini sa inkwentro mga kabyanan dito sa southern part sa Negros Occidental nga may isa ka katapos sa New People's Army nga napatay kay may pila pa ka mga nagkalasamaran sa damlag lang wala pa inisang identity. Pero subong suno sa Philippine Army may na-identify na ang nasambit yang NPA member nga napatay bangod sa isa ka inkwentro nga nagluntad sa tunga sang ilang puwersa kag sang puwersa militar. Sino ang ngalan sini? Kag sa diin inisya nga front sang New People's Army na bilong. Kuha naton ang report karon sa piyang kalinya. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Pomodan. Right, go ahead. Pomodan, may ara na identity ang napatay nga NPA member sa natabo nga encounter sa Gihulngan City. Espesyalmente Pomodan dito sa Sitio Manlibod, Barangay Sandayaw. So Pomodan, ang yasini nga pangalan mo si Arnold Suerte o kun ka Anton. Arnold Suerte. Okay. Kag Pomodan, isa ni siya ka leader sa nga squad. Kag madunuman ta nga may upod pa ni siya 3 ka bilog. Kag ini sila day Wendell Avila Julian, Trami Avila Julian, kag Richie Isabelo. Pomodan sa 3 nga upod sinisang napatay nga si Arnold Suerte, duha sa ila ang captured or ukon ara sa kustodiya sa atong makapulisan dito sa Gihulngan City. Kag isa dere Pomodan sa ila na 3 ara sa DSWD turn over kay minor de edad isa sa ila. So Pomodan, kung naman ta ang ini nga encounter ginalakipan sang more or less 12 sa mga communist terrorist group. Kag ini sila ang membro sang Central Negros 1 o CN1, Kumiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor o kon KRNCDS against sa aton nga tropa 62nd Infantry Battalion. So Pomodan, ang ini nga 3 dala naman ng ining napatay Pomodan mga pangatubang sa pila ka mga violations o kon na kaso. Yes, sa dira ang pagtapas sa kasuguan nga RA 10591 o kung illegal possession of firearms nga pag election gun ban kag frustrated murder kag ining aton nga mga kasundaluhan ang maga-file sa nga kaso exploitation of minors o kung violation on international humanitarian law o kung IHL. So Pomodan, ang aton sining commanding officer sa 303rd Infantry Brigade nga si Brigadier General Incencio Pasaporte ang liwat nga nagapaandam sa mga NPA members nga gasigi pa sa pagpangabuhi nga ara sa wala sa mga makawala bala nga side na naga secret sa gihapon sa gobyerno nga mag-surrender na kag ini na magpadayon pangabuhi bilang isa ka NPA kay wala untat wala ceasefire ang paggalaot sini sa ila. So wala ini nga encounter halin man Siapo sa bulig kag sa information nga ginhambal bala o kon nagikan sa isa ka tumuluyo malapit sa area Pomodan. Pomodan, pamatian ang pahayag sa commanding officer sa 303rd IB nga si Brigadier General Incencio Pasaporte. Ang isa doon ang napatay ng NPA, si Arnold Suerte, Anton, na-capture to nga NPA. Si Wendell Avila
Julian. Tapos isa si Trani Abila Julian. Oo. Tapos si Richie Sabilo. Okay. Patanan, sir. So, ang after to sa encounter last Saturday night, so kaagahon na-extricate naman tong mga napatay, including tong mga na-capture. So, pindala to sila sa sa Poblacion Gilgan City para sa procedural So ang minor ginturn over to sa DSWD, pero siyempre before that gin-interview sa tropa para mabalaan man ang mga circumstances kag mapailan sila sa tanan sang sang kaso. Ang mapailan to sila sang illegal possession of firearms, violations sang RA 10591, and then violation man sang aton Community Resolution 10741 sa Ganbanaton, and frustrated murder. Pero in addition sa amo nga kaso, the brigade will be filing IHL case against NPA sa armed group, specifically sa N1, mga key leaders nila sa Central Negros on violations ang IHL. Bala nato na mo na champion nila, but sila man nag-violate especially sa pag-utilize sa pag-recruit sa mga minors para sa revolutionary nila or sa armed struggle nila. Sir, ang napatay ni Sir Opon, dala naman ang mga wounded. May mga posisyon na sila, sir? Accordingly, parang squad leader nila member, pero ginpa-verify man nato ni sa mga identity niya. So na-verify man per identification, background niya, nga kaupod man sang mga FR natin before kung mga nag-surrender. So na-identify naman nila nga kaupod nila before niya. Oo. So mga membro lang sila, sir, wala sila mga dako or dako nga Hindi naman. O mga squad leader lang mula na yung mga level niya. So, ginkantuan niya na sa pamilya nila kahapon, ang update siya ron, ginkantuan niya sa especially mga minors, kaupod ang barangay kapitan sa barangay Trinidad, ginkantuan na ining mga kabataan niya, which is in the custody of DSWD, dito sa may Gilgan City. So, ang mangkay, sir, na ara naman sa pamilya? Ang last update sa ako ni Sara dito sa isa ka funeral home sa St. Francis Funeral Home sa may Gihulngan. So, nakakadto na kahapon ang asawa ni Arnold Suerte, si Mirabel, dito, So, pangayuan pa to sa mga proper identification ng sa police bago man ma-release pero wala pa ko update, pero kahapon lunchtime is nakita nakatuan na sa iya asawa. Amula na sa kumasiling ko ang mga teroristang NPA nagagamay ng lugar. Wala naton ang iba dira ang residente man sa Gihulgan ang nagsiling ang about sa presence sila. Mga din nga gin-verify sa atong tropa na nagresulta sa mo na enkwentro. So ang nasiling ko nga sa una nga we will not stop going against NPA, but kung may ara oportunidad na siling ko, dapat manaog na sila mga buhay sa mataway para hindi na mabutang sa lang alang ila kabuhi. Ara gihapon ang ICLIP or Enhanced Comprehensive Local Regulation Program sa aton gobyerno para masuportahan ang pagbalik nila sa mataway nga pangabuhi. Bumbo Gracelyn. Pamudan, so ang iban nga mga katapo sa CTG, sa Central Negros 1, nagatipid ang ila sila nga lagyan pamudan kay padayon pagid ang paglaot sa ila. Amo gani, so kubay pwede naman lang magdulhog na lang ka magbalik sa sabak sa gobyerno, balik na lang. Yes, pamudan kay wala gid sang kaayuhan nga mahatag ang pag-intra sa sining grupo, kundi puros lang kamalatan ang igahatag sa imo mintas nagakabuhi ka sa kalibutan.
Okay. So babadan amo nang update nga madulong ta para sa pagpangalagad sa bombohanay. So udto ini si Bombo Grace din lumato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 23 minutos na kaligid sa tayong nangalauna. This time may agawon ko man nag-report di Bombo Dennis Rubica o sa may provincial hospital sa Silay. Ang ilatong obigay ni Ward, ang sirado anay subong. Kay damo mga doktor sa nagpositibo. Ay naano na lang ini. Ang mga doktor na gid mismo subong banwa nagpositibo sa COVID-19. Di mo rin kakululbaan, no? Kung ang mga doctors na ang mag-surrender bla, kag hindi pagidyapon matap na ining COVID-19, ambot doon din natin mintindihan kung ano na lang ini. Dawalan lang katapusan. Samtang nga nag-inject kita sang vaccine, ang virus niya nagapamilit man niya mag-mutate. Nga para nga maglain naman ang iyang strain. Maglain naman ang iyang attitude. Maglain naman ang iyang kinaiya sa pagsulod sa lawas sa tao. Hingagaw man na yun, ubra ang Pfizer sang bakuna nga para sa Omicron. Siguro ano na lang ni kada variant na lang limuhan na lang sa bakuna. Ang imo nga bakuna, ang matabo sila, halin rin sa kwan na lang sa ulihi mo. Halin rin sa pinakapuno sa butkon mo diyo. Halin rin pa kanto sa may braso. Pagkatapos ng booster shot, ang booster shot ikatatlo na nga shot mo. Diba si may another booster naman, ang bilog mo na nga butkon na bumbulito basi mapuno na sang tublok sang dagom sa bakuna. Kung hasta nga ara yapon ang coronavirus. Sige man tagyapon sang sige lang ta tinublukan na isang bakuna sini. Ay na ano na lang yung sitwasyon sa aton nga kalibutan man. Kuha na to report ni Bombo Dennis Rubica. No, Silay Provincial Hospital ang ilang obigay ni Ward sirado, temporaryo lang. Kay may mga nagpositibo sa COVID-19 nga mga doctors. Bombo Dennis Rubica, please come in. Bongo Daniel, temporaryo na again pasira kon staff operation ang obigay ni Ward no on department sa Teresita Lopez Salado ni Provincial Hospital sa may siyudad San Silay matapos nga may mga doctors nga positibo iya sa COVID-19. Bombo dan sa aton portion nga baton may 4 ka mga doctors kag isa ka nurse ang positibo sa COVID-19. Then may 11 pa ka mga staff sa obigay ni department nga nangin close contact sining lima nag-positive kag nag-reactive no sa antigen test bumudan kay isla with symptoms nga rason ngayon isla ang na-isolate na karon bumudan so bawod siling kalimitado sa staff naton dira sa bigay ni department sa Provincial Hospital Silay amo ni ang rason ko nga temporaryo anay no nga gin stop no ang operation again close ang obigay ni department Bombo dan so magluwas sa temporary close ang obigay ni department limitado lang subong muda no ang admission anay sa Silay Provincial Hospital bangod sining insidente man no only emergency cases lamang no ang i-cater dara sa may Silay Provincial Hospital bumudan case to case basis no bumudan no kay sing tati bangod limitado kag siyempre no na-infect ini mga kuan na to na mga frontliners doctor and nurses so muna isa sa mga rason no nga medyo is anay no gana na yang operation dira bumudan so ginpag ni Gov Lacson nga ti so far bumudan no dili pa lang kay ginapang check pa naton sa pila naton ka mga district hospital sa probinsya kung may mga staff man o mga frontliners man nga nagkala-infect abi. Bumudan so far, wala pa man sa report nila bato sa Gov Lacson, kundi amula ning mga personnel no? From Teresita Lopez Calandoni, Provincial Hospital, Bombo Daniel Samaragani, Liwat, no? Ang mensahe panawagan sa ato sa gobernador nga na maghalong kay kita na ko'y
sa sining tiempo sa mga komunikadasig mag transmit ang coronavirus bumudan ay kay as of kahapon January 16 ang probinsya sa Negros Occidental may 1,000 pilani sobra na 1,000 kita 1,027 ka COVID cases dire iya sa probinsya sa Negros Occidental bumudan sa umumaling so gani kon nga atong ligad nga o kapon nga daw sugod kapon nasa alert level 3 ang Bugos nga probinsya sa Negros Occidental bomboda so sa pila naton ka obserbasyon kay padakat naton kay Governor Lacson kay may mga obserbasyon kita nga nabaton kag of course may mapila kita ka mensahe nga nabaton nga sa pila ka mga LGUs daw wala kuno bumudan ginasunod ining pag limit o kon inane pagpagwa sa mga minors naton despite nara kita sa alert level 3 kaysa Unigov mga below 18 years old hindi anay pwede makagwa including sa mga vulnerable kag mga senior citizen so may pila ka mga feedback na nabaton sa pila ka mga LGUs sa gapon nakita ng presensya hapon ti Sunday damo ko nagapon mudan sa mga minors nga ara iya sa gwa nagalagaw di sa bato ginasato ni Governor Lacson kunya ni pang follow up sa mga LGUs dapat implement gid sa stricto ang pagbawal sa mga minor de edad nga magwa sa ilatag sa kapuluyan kadto sa mga public places sa dalom karon sa alert level 3 status sang probinsya sa Negros Occidental. Pamatihantan kabayan sa pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Unfortunately, our medical frontliners are getting infected. This variant that is present now in Negros is really very infectious, and so we will have to adjust. Other services in the hospital will be affected. We just hope that it's the Omicron because we noticed that the curing period is much shorter and milder. So we're just hoping that's the kind of variant that we have here now in Negros, because I think there is already local transmission. If you look at the percentage, it's local transmission. What I know right now is the one in Teresita. Pero ay pa man niya confirm Omicron sa province na Walang ganun But I'm just observing what is happening sa NCR and what is happening sa province. Kadasig Kadasig. Although DOH said na it's both Delta and Omicron, but we can never confirm it here yet in the province. Sa mga LGUs, Bulago, since nag-alert level 3, may mga observation, may mga reporting na nabaton na still ang mga minors daw, we have to remind them. It's very clear that 17 and below are not allowed to go out, and even senior citizens. So again, we have to remind the LGUs to be strict on this. Umuda mo to ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson sa mga stricto kita na kay Treble sa sulod lang sa sa Kasmana kadako-dako naman sa kaso naton sa coronavirus COVID-19 adin iya sa probinsya sa Negros Occidental Pamudan. Okay. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Subombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Di na pamatud-an tanana nga ang pagkadungol naton natanaw lang epekto sa NCR kay ang pagkadungol nagasaler kundi hinali nagsaka ang kaso sang COVID. Paano di magsaka nga sus? Pag tinipon-tipon nila sa ilir nga bulan daw hindi magwanta mo. Ang katigas ang ulo naton amo nang mangin mitsa sang aton yang kalaglagan. 32 minutos sa kanigit sa tagna nga launa, ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay Saudto, danay na makita buwas. Upod yapon sa inyong anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas,
consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balay. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome. Welcome diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes petsa 17 na kita karon no sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa malakatuni na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo siltagsa ka radyo sa kaangay nga radyo nga ari diri sa akon sini nga tupad mga kabombo no. So kung may radyo kamo I'm sure no naka-tune in sa DYWB Bombo Radyo Bacolod no kung sa din ang aton sining radyo nga ginapanghatag ginapangbaylo sa inyo nga may ara pa karon nya nga baylo man nga 1,000 pesos cash mga kabombo no pwede maliso no normal nga radyo for you to appreciate really what is the very essence of radio nga may radio dial nga pwede maliso. So sa mga nag-tune na dira sa aton siniiya nga radyo sa 630 kHz sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag sa tanan nga malabutan sa aton si pagwaragwag sa 630 kHz. Maayong hapon mga kabombo. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag log on sa aton si official website ang www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas and of course sa bugos nga kalibutan no sa aton siniiya nga mga suki sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Hello and good afternoon. Sa liwat, www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa mga kabombong aton siniiya nga mga naga-enjoy man sa aton sinitagsa ka cellphone no. Kinahanglan ang aton sinitagsa ka cellphone kaangay siniho well equipped no. Embedded ang inyong siniiya nga ang aton singa Bombo mobile app no. Any time of the day, basta ara lang aton siniiya nga cellphone sa aton siniiya nga kamot, sa aton sini nga bulsa,
as if bala we cannot live without a cell phone, mga kabombo. So kinanglan embedded ina kag ang inyo sining cellphone may embedded ang Bombo mobile app, no? Naka-download na kamo. Sa mga naka-download na dira, hello and good afternoon. Sa mga wala pa naka-download, download din na ninyo sang Bombo mobile application. Kung sa din ang aton siniiya nga Bombo mobile app, crystal clear nga live audio streaming. Siyempre pa, sa mga naglantaw dira sa aton sini nga Facebook Live, mayong hapon lang gid sa mga tune in kay nagalantaw na dira, no, naga-watch sa aton sa Facebook Live. Hello and good afternoon. And of course sa aton sini nga YouTube channel, no, mas grabe subong ang barkadahan naton sa YouTube channel, no. Ara na kamo dira, kadto kamo sa YouTube channel, makit-an kuya dayon ang inyo siniiya nga mga mensahe. Comment kamo dira below, no? Kung ara na kamo, kadto kamo sa YouTube, and then you type sa search engine sa YouTube ang DYWB, Bombo Radyo Bacolod, and voila, makita na ninyo ang aton sining live program, no? Ang aton sining live video, kaangay subong diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. In fact, ara na dayon, no? Sanday Dard Fareñas, kag ang iya siniiya nga mga nagalantaw dira sa EB Magalona, no? Si Dard Fareñas is watching from the Kingdom of Saudi Arabia, no? Dira sa may Saudi Arabia. Ang iya siniiyang upod man si Boss Nelson Villatura sang Saravia, EB Magalona. Ti amo na sila ang nagapanguna gid, no, sa paglantaw sa aton sining YouTube channel, no? Kadto kamo dira sa YouTube channel, kag sa tanan pa dira nga wala nakakadto sa YouTube, kadto kamo dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Pagkatapos, don't forget to make an LSS, no? LSS means like, subscribe, and then share. And don't forget to hit the notification bell below para nga ma-inform kamo, ma-notify kamo every time nga mayara kita sang live video. Okay na kita dira sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki. Hello and good afternoon. Sa mga nagalantaw naman dira sa aton si Facebook Live, ara naman da sila ho. Good afternoon man sa inyo. Dugay-dugay aton man da sila i-greet mo nagapanguna gid si Sir Ivan Cerveza, no? Hello Ivan, mayong hapon. Ara man lang sila ni Tatay Eddie Cerveza kag ni Joyce Cerveza, yes, ni beautiful wife, ang Bugos nga Cerveza family. Dira sa may Bagroy, Bago City. Mga first in line naton nga mga nagaupod sa aton sinipila ka mga palaagyan. Pero sa gihapon na syempre steady pulso ang 630 kHz sa aton sininga live audio streaming via our local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. So once again, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ang aton to bombolito nga sobra, no? Okay naman siguro bombolito, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Without much ado, mga kabombo, no? Subong nga adlaw Lunes, ti ang aton sini nga Lunes kinanglan we will start it right, no? With the right mood para the whole week. Wala do kanami man sa aton sini nga pangisay-kisay, sa aton sining pagpangabuhi, sa sining dutang luhaan, mga kabombo, no, sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki, sa aton sining nga mga kabombo, no. Do san ulang ara na kita subong sa PETS sa 17, no, sa bulan sang Enero tuig 2022 na bag-o nga tuig, bag-o nga paglaom para sa aton tanan-tanan. Apisar nga daw nagarintoy subong nga aton sini nga panghuna-huna, aton sini iyang nga balatyagon sa nagakatabo sa aton palibot. Nga daw nagataas naman ang kaso sang COVID, no? Maka-relate? Hello? No? Pero sige lang, ang importante buhi kita. As always, ang ako sini nga mantra diri sa palatuntunan kahapon lamang. Ang importante buhi kita. Kay once nga buhi pa kita, may kusog pa kita, no? Sa pag-atubang sang bisan ano nga klase sa mga pagtilaw sa aton siniya kabuhi,
no? May ara kita ya sang kusog kag sound mind mga kabombo, and of course sound spirit. Ang aton sining spiritual life kinanglan na anuman healthy man, ang aton sining mental health kinanglan ipiliton tagid kag buligan naton nga magmangin healthy ini, no? Think best, think beautiful things, no? Despite of bad things around us. Ara man na sa aton mo, no? And ang pinaka-importante sa tanan ang aton siniya nga faith, F-A-I-T-H, ang aton siniya nga tuo, no? Kung kaisa ga piraw-piraw ang pagtuo ta, especially kung kadamo sa mga naga-bombardiyo sa ato, no? We are being bombarded left and right, to and fro, no? Front and back, upward, no? Sa mga problema sa kabuhi, as if balang, Lord, kuhaan na lang ko diyo, ibutang ako sa isa ka lugar kung sa diin nga makapahuway ako sa makadali, no? Amo ginaiya ang mga problema sa aton sining kabuhi. Sige lang, no? Ang importante sa nasiling ko na, ano ganing mantra ta sa kapon namang, importante buhi kita mga kabombo. Okay? So bisan amo na ang aton siniya nga ginapangtubang adlaw-adlaw nga tanan. I thought all the while, abi nato nagasugod na kita sa ginatawag new normal, no? Kaya daw nag-okay naman ang aton sininga kaso, naglubo-lubo naman, subong bawara naman. Sige lang amo na guro nga daw ginaano pagikita, daw ginatilawan pagikita kon hasta sano, bilbla, DJ Jesse, no? Kun hasta sano ang aton kun ano kabakod ang aton siniyang pagtuo, ang aton sininga ikasarang, ang aton siniyang strength, ang kabakod ta, no? Ang kabakod sang tao, well, may limitasyon because we are full of imperfections, pero kung aton iniitugyan sa Dios, bisan gahibi kita dira, bisan ara sa tunga sang pagtilaw, Lord, just give me strength. I do believe, and you too is also believing this, that God will just give us solutions to our problem, that God will just carry us through, no? Sa aton sining mga pagtilaw sa kabuhi, especially subong during pandemic times. Tugyan naton sa mahal nga makaako. Hindi ko lang ini ginahambal sa inyo, ginahambal ko man sa akong kagalingon kay nga palareho man lang kita. May mga problema, may mga pagtilaw nga nagakatabo nga ginaatubang naton, pero sa gihapon ari si Miss Jazz kag maga-testify, no? Maga-share sa akon sininga true to life story man, that because of God, because of my faith sa iyaya, tiari kita sa gihapon, no? Makaserbisyo kita sa gihapon every day diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. I'm sure amo man na, no? Kag padayon ang aton si pagpangabuhi despite and in spite of. Okay? Sige. At the end of the day, life is still beautiful. Ang aton sinipaginhawa, Lord, salamat kay buhi pa kami, no? Kung pugday na ta, amo na lang pinaka-problema sa tanan. Pero kung pugday na ta, hindi naman ta kaano ni, no? Kabatsyag sa mga problema diri sa kalibutan. Ang eternity naman yang atong ini nga atubangon duha man lang na mo, no? Duha man lang ang aton sini nga eternity nga pag-atubangan. It's either life, eternal life after death, or eternal damnation, no? Langit o kun impyerno, diin kita. By God's grace, no, mag-aupdanay kita ya sa langit, no? Sa iya sining mga promisa sa aton nga kung sino ang magatuo sa iya, no? John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal everlasting life. Na may nga promisa, no? Apisal sa aton sining mga kahuyangan, pero ang grasya, the overflowing grace and mercy of God, i-embrace ta, no? Kay palariho, malaki ta tanan-tanan, waay kita kinalis ang aton sini nga mga kahuyangan. O kung ano dang kahuyangan mo na ni Miss Jazz, no? Kung ano dang mga imperfections mo as human being,
amo man ang akon, kay palarehos lang kita dirita na, no? But, palareho man kita, aging tubos sang Dios, no? Pinaagi sa pagpadala siya sinibugto nga anak na si Jesus, no? By the life nga ginhatag sa Diyos sa aton sa krus, mga kabombo, no? That is why we can move on, no? Keep it up! Mga kabombo, go! No? Sige lang, magpakabakod kita. Apisar nga may ginapangatubang kita nga mga pagtilaw. Good vibes si Miss Jazz sa sining adlaw sang Lunes. Yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang ginapabugal naton nga mga produkto sang kaugalingon naton nga Bombo Music Festival. Aton sini iyang tuigan nga paindis-indi sa pag-compose sang mga matahom nga bahanon with the beautiful lyrics, mga kabombo, no? This time aton lang tawon sa Facebook Live during that grand performance night kapamatian ang ining ambahanon nga ginatigluhan sobra, no? In everything sobra is bad, no? In everything sobra can make us problematic. No? It will give us bad effects kung sobra. Sobrang aton sinipalitik sa ulo, hindi manami, no? Basi pila kaya adlaw mapugday kita, makadto kita sa dalan kag kitaan tabla bombolito nga nagaano kita, nagasud-sud-sud-sud. No? Kung sobrang aton si pagkaon, hindi man manami, no? Kay gluttony, no? Kung sobrang aton si pagpulaw, mas hindi naging manami kay nga nagapahuyang sa aton siniiya nga immunity, no? So kinahanglan di kita magpulaw, ha? I'm telling that to myself, to you, and to everybody para nga maikasarang kita sa pagbato sining COVID-19 nga virus. Okay na kita dira. Kung sobra, hindi manami. Ginhimuan ini nga lyrics ng aton siniiya nga composer Mohamed Haristin nga amo ang aton sini nga composer sa ambahanon sobra kag interpret ni Aliv Navaira. Mga kabombo aton lang tawon during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2020 ang bahanon sobra. Ang inspirasyon niyo po sa pagsulat ng kantang Sobra, yung nakikita ko sa paligid natin. Kasi kung minsan, hindi mo namamalayan na ikaw mismo ay sumusobra ka na sa mga bagay-bagay na hindi mo nakokontrol. Katulad ng sa pag-ibig, sumusobra sa pag-ibig, sumusobra sa lahat, sa mga bisyo, sa araw-araw na gawain, lahat ng sumusobra ay nakakasama sa atin. I'd like to dedicate this song sa lahat ng mga taong nakikinig. This song's for you guys. Sobrang higpit, nakakasakal, sobrang pait, walang asuka, sobrang init, nakakapasok, sobrang sakit, kawawang puso. Sumusobra ka na. Sumusobra ka na. Sobrang bigat, nakakangawi, sobrang paos, di makakawi, sobrang kuya, nakakaanto, sobrang pag-ibig, tumitibok. Lahat ng sobra, nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis, kinukulang, dapat pa chill ka lang. Sumusobra ka na. Sumusobra ka na. Sobrang inis, nakakapiko, sobrang pangarap, umambisyon, sobrang pag-asa, nauwi sa wala, sobrang hiling, walang himala. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng
There you have it, mga kabombo. Sobra. Did I say Bombo Music Festival 2020? I'm sorry lang gid, no? I stand corrected. Bombo Music Festival 2018, mga kabombo, no? Pabugal tagit ina produkto sang Bombo Music Festival 2018. Kanami sa pagchakol ni Aliv na Baira sa punta, no? That time she is in love, I'm sure, with Muhammad Harris Teen kay boyfriend, girlfriend ba ya, no? Amo to ang collaboration sang boyfriend, girlfriend sa amo to nga panahon, no? Kay ga-perform ini si Muhammad Harris Teen sa nagkalain-lain nga resto bar sa Jensan, no? Taga General Santos City ini, kag dito sa South Cotabato. So, na-meet niya ni ang girl nga amo ang nangin inspirasyon niya sa iya composition. Kag ang ini nga girl, amo ini si Aliv Navaira, no? Ang nag-interpret kanami baya sa iya sila nga chakol kay as if in love gid sila nga duha, no? Si Sir Muhammad Harris Teen ara man tukar sa kilid niya sang guitar, mga kabombo, no? So, Bombo Music Festival 2018. Sobrang higpit, nakakasakal, sobrang pait, walang asukal, sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, kawawang puso, sobrang bigat, nakakangawit, sobrang paos, di nakakaawit, sobrang puyat, nakakaantok, sobrang pag-ibig, nang hihimutok. Oh, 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 sumusobra ka na. Oh, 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 sumusobra ka na. Katahom, mga kabombo, no? That is why nga gina-share na din naton everyday sa kahapon lamang program. Agod nga ang ini nga mabahanon, no? Ginapabugal gid naton, mga kabombo, kay kaugalingon ini nga paindis-indi sa pag-compose sa mga original holy music and lyrics, mga kabombo, sang Bombo Radio Philippines, no? Sang una, Ilonggo Music Festival, pamaskwa musika ng Bombo Radio Star FM, tub-tub nga na resurface ini sang 2016, kag nangin Bombo Music Festival na ini from 2016 until now, mga kabombo. Unfortunately, medyo nagpulo pahigad anay bangod sang COVID, no? Yearly ini kuntani ay ginahiwat. Pero, no, I'm sure, no, kung mangin okay ng tanan, proceed kita sa pag-discover from the grassroots nationwide sa inyo siniiyang mga abilidad sa pag-compose sa mga original songs at the same time pagkanta man ino iara kita yang composer and at the same time interpreter. That's God-given talent na dapat natin i-share sa iban. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa takna nga 2:00. By the way, sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa aton mga kabombo nga ara na dira, no? Sa aton sini nga YouTube channel. Subong masapos para sa aton naga-appear dayon ng inyo sining mga comments and messages, no, greetings sa YouTube. So kadto ka mo subong sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to like, subscribe and share and hit the button below, no, ang notification bell. Si Alex Fuentes, good afternoon, Miss Just Alex. Hello. Si Joey Perales, nga ang iya sini pariente. I think bata, no? Dira sa may Kayumit. Sir Joey, dinigani ang Kayumit. Good PM Bombo watching. Good PM Bombo J watching here at Kayumit. No, Kayumit. Thank you so much, Joey Perales. Abigail Marinas, good afternoon. Watching always si Abigail Marinas. And of course, si Roberto Belaño watching KLP while working online.
Wow, kanami, no? Roberto, mayo-mayo na nga pag trabaho, no? Samtang naga-online ka dira. Nagapulo pamati sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, nagalantaw sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Dard Farinas, Miss Jaspa, shout out sang Farinas family sa may Dumalag Capiz. And of course, sa kay Ivan Cerveza, keep safe and God bless. Thank you so much. And Dard Farinas. Dira sa may Kingdom of Saudi Arabia kasi as a friend, Nelson Villatura, Saravia, E.B. Magalona. So may hapon lagi dira sa inyo. More greetings, no? Dugay-dugay aton ina nga iga paambit kag pagabasahon ni Miss Jazz. Kadto na kamo sa YouTube para nga maka-interact kita diriho sa inyo, pinaagi sa inyo siniiyang nga mga mensahe. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panomdom. No, magabalik nga itong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental Paradyo Bombo! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin, di ka na. Katahom nga mahalon sa background sang kahapon lamang mga kabombo. Sa gihapon produkto ina sang Bombo Music Festival. Hanggat ako'y nabubuhay. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri mga kabombo sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Kag by the way, sa sining nga hapon, aton siniiya nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Gertrude. No? Si Gertrude, mga kabombo sang Bacolod City. Pero antes pa man nga aton mga basahon na iya siniiya nga true to life story ni Gertrude, mga kabombo. Ari anay pila naton ka mga mensahe nga nagpadala sa ila siniiya nga mga greetings, no? Diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Good afternoon lang dira sa kay Mami Ami Nalagon. Good afternoon sa imo Mami Ami kag sa mga nagpalamati sa pamilya Nalagon, especially sa bugos nga pamilya Nalagon, sa kay Mami Ami, sa kay Romel, no, sa kay Baby Sky, sa kay Joanna and her husband. No, dira sa may Kingdom of Saudi Arabia. Am I right, Mami Ami? No, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton sini nga masuki, sa aton sini iya nga mga kabombo, no? Ngayong hapon sa mga suki naton dira ho, kag nagapareser na diri sa aton sini iya nga YouTube channel kag sa Facebook Live. Ma'am Juvie Sarge Amodente, no? Si Ma'am Juvie Sargent dira sa may New Zealand. Good afternoon. Good day, Miss Just watching with you. Ma'am Juvie, kamusta ka mo dira? Kay lapit ka mo sa Tonga, no? Inang bag-o lang bala nga may naglupok, bala nga underwater, bala nga vulkan, mga kabombo. No? Kamusta ka mo da, Ma'am Juvie? I hope nga okay lang ka mo dira. Yeah. Bangod sang nadulot sini nga tsunami, wala binagid sa Tonga, mga kabombo. No? From time to time, diri sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, ang pila naton ka mga update, no? Sa sina nga hitabo mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga suki. Dira sa may Dumalag Capiz, ang Fariñas family. Good afternoon. Take from Darda Fariñas. Antes man kita magbasa sa nga saysa ni Gertrude sang Bacolod City, ayari anay mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga kabahin sa aton siniiya nga Today in History.
Ang matutud nga kasaysayan sa pila ka pinanid sa maragtas sa aton siniiya nga kalibutan mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki ang aton siniiya nga Today in History. Bao pasensya lang gid kay ang akon siniiya nga straight hair. Medyo kinahanglan tulutadlungon kay para nami ang aton siniiya nga pag lantaw ninyo sa akon diri kay Miss Jazz, no? So kadto na kita mga kabombo sa aton siniya kabahin sa pinadnid sa maragta sa aton siniya pungsod Pilipinas kag bugos na kalibutan kon may dalalag ko, no? This time kadto kita sa world history sa aton sining entertainment portion, no? Sino dira ang nangin paborito ang cartoon nga ginatigluhan Popeye. Si Popeye. Oh, I'm sure hands up ginad ang tanan, no? Naga-hands up gid ang iban sa siniiyang cartoon character na si Popeye. Popeye the Sailor Man, toot toot. And Popeye the Sailor Man, toot toot. Di ba la, no? Sang medyo bulo ba taon pa kita galantaw gid kita sang serye nga ni, no? Cartoon series ni Popeye the Sailor Man. Aton ini nga tukion sa makadali mga kabombo kay very significant ang ini iyang petsa subong adlaw. Petsa 17, no? Sa sining bulan sang Enero mga kabombo. You know what? Base sa base sa origin, no? Sa sining cartoon character nga si Popeye sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, no? Kabahin sa aton siniya nga kahapon lamang, no? True to life story man ni kung paano ginhimo, no, ang ini nga famous cartoon character nga nangin serye sa TV kag ginhimuan sang pelikula mga kabombo, no? Kag sa of course sa comic strips ining Popeye the Sailor Man. Ang spinach, olive oil, Bluetooth, di ba lang sa una, the Brutus man nga, nag-Bluetooth naman. Wala matin-an talang ni, sa una, no? Amo ni ang pila ka mga characters, no? Sang famous nga Popeye the Sailor Man. Kay sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, January 17, sa tong 1929, kung isipon natin mga kabombo, 91 years ago. Grabe, no? Mas tigulang pa ya sa aton si Popeye, gali. Sang sa edad ta. Si Miss Jazz subong daw 29. 29. Anyos timpos nga 29. I'm now 52. Di, mas magulang pag si Popeye. Kasi si Popeye, no? 91 years ago, na ano na ni siya yaya? Natuga na ni siya mga kabombo. That was January 17 of 1929, 91 years ago, sa ang famous nga cartoon character nga ni, nga si Popeye the Sailor Man. Makita natin sa Facebook Live ang pila ka mga memorabilias niya sini. I just know, Bombolito, ari pa ni subong, no, ang Popeye. Sige. Na-create, no, natuga, nabunag, no? Nabunag ang ini nga cartoon character nga si Popeye the Sailor Man 91 years ago. Imagine, dugay-dugay na do. Ang cartoon fictional character nga si Popeye gin-create sang American cartoonist nga si L.Z. Chrysler, no? Tandaan ta mga millennials, for your information, sino ang maker, no? Kag taghimo sang character nga ni nga si Popeye the Sailor Man. Kung si Popeye, gin-create ini isang American cartoonist nga si L.Z. Chrysler, no? L.C. Chrysler Segar sa kompleto nga ngalan. Kag ini ang una nga nag-appear, no? That was today, the same date of the year 1929, no? 91 years ago. Una ini nag-appear sa Daily King Features comic strip nga Thimble Theater sa tong 1929. You know what? Ang Popeye sang una, hindi ni siya among title, no? Popeye the Sailor Man,
hindi ni siya amo gidya ang original gali nga title naging create ni LZ Chrysler Segar. Kundi ang iya sini nga title no sang comic strip niya nga published gin pa-appear sa Daily King amo ni ang Thimble Theater. Amo ni siya ang original nga title niya. Thimble Theater sa tong January 17, 1929. Mga kabombo, no? At least daw may ara na kita sang background, no? Nga gin-create ni sang American cartoonist nga si LZ Chrysler Segar kag for the very first time nabasahan ka nakita na ini nga comic strip sa Daily King nga naga-feature sang original name sang Popeye sadto pa nga Thimble Theater. Tubtong nga gin islan iniiya sang Popeye the Sailor Man. Mga kabombo. Tisino ang love team si kun si Romeo may Juliet, si Florante may Laura, si Jack may Rose. No, kon si Sinuman. Si Jazz may Dennis. Wow. Hindi si Bombo Dennis na naglabay bag-ulang ha. Si Doc Dennis may husband. No? Si Popeye may Olive. Si Olive Oil, mga kabombo. Si Olive Oil cartoon character ini naging create ni E.C. Segar sa 1919 sa iya sini comic strip nga Thimble Theater, no? Kag ang strip nangin gin islan ang ngalan, gin rename into Popeye after the sailor character that became the most popular member of the cast, si Popeye. Di ang iya sini iya nga love team amo ining si Olive Oil nga naga-kurtigid kag naga-prutrude ang iya si tigipusoon nga at the same time iya si mamata makit-an niya si Popeye nga nagakaon sa spinach kag ang mga muskulo ni Popeye nga nagaguluwa, no? And the song will just can be heard immediately. Popeye the Sailor Man, toot toot. Bo si Olive ga ang matay naga-heart-heart, no? Kaya naluyag gini siya sa kay Popeye. Pero may antagonist. Isa pa gid sa famous nga characters ng Popeye the Sailor Man or the before Thimble Theater, ang antagonist, no? Ang kontra ni Popeye nga si Bluto. So una, the Brutus man nga nag-Bluto ni man. No? Si Bluto, pamatian, tala na guro Bombo Lito, no? Si Bluto, sa nasiling natin, isa man ni ka-cartoon character, comic character, aging create iya sa 1932 ni LZ Chrysler Segar bilang one-time character, no? Bluto, the Terrible. No? Amo ni siya si Bluto the Terrible sa Thimble Theater comic strip. Asang ulihi mo na ang nangin Popeye, no? Si Bluto nag-first appearance sa September 12 naman niya sa amo nga tuig 1932. Sanggen create naman siya ni LZ Chrysler Segar, ang cartoonist nga ni dito sa America, no? So si Bluto sa nasiling na naton, amo ni siya ang antagonist sa Popeye, no? Kag naluyag ni siya kay Olive Oil, pero si Olive Oil ya wala naluyag sa iya. That's why, naluyagan ni Olive Oil si Popeye. That's why, sa kainit, ginini Bluto sa kay Popeye, no? Popeye the Sailor Man is a fictional cartoon character created, no, by LZ Chrysler Segar. Nag-appear sa Daily King Features comic strip Thimble Theater on January 17 of the same day today, 1929. And Popeye became the strip's title in later years. Kag sinasiling ko na, ginhimuan ini sa mga sang character sa theater, sa television, no, may mga animated cartoons, and bisan pa, ginimuan ini sang pelikula. Mga kabombo, nangin real si Popeye the Sailor Man. So do nag 10 years anay ang Thimble Theater nga title tubtob nga nangin Popeye na ang ngalan sang siniiya nga comic strip. Mga kabombo, no? Imagine 91 years ago. Sang 1933,
si Max Fletcher nag-adapt sang Thimble Theater characters into a series of Popeye the Sailor theatrical cartoon shorts for Paramount Pictures, mga kabombo. Kag ang ini nga mga cartoons gani napamatudan to be among the most popular. Nangin popular gini si Popeye sa tong 1930s, no? Mga circa 30, no? Dekada 30, mga kabombo. Nung dumadyo na si Popeye nga palakaon sang spinach, kag amo niya iya siniya nga kusog, no, ang spinach. I'm strong to the finish cause I eats me spinach. Grabe ang halambalano ni Popeye, no? Philippines Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. At least may ara kita sang background history, no, origin sang sining aton sininangin paborito nga cartoon character ang Popeye, the Sailor Man. Si Pusong, ano gani, ni una-una, ni nga ngalan, Pusong Sawi, nga ginambalan ko siya nga, kindly change your name nga mangin Pusong Wagi. Ara man siya subong, no? Sa aton sining YouTube channel, and I'm happy nga gin-follow niya gid ko. Hindi na subong Pusong Sawi ang iya sini nga ngalan sa Facebook kag sa YouTube. Ang iya sini nga ngalan si Pusong Wagi na. Good afternoon sa imo Pusong Wagi. Ti kundi do ka positive sang imo sini nga dating, no? Pusong Wagi. Nagsabat si Ma'am Juvie Sarge Amodente dira sa New Zealand ang aton sini nga Bombo International Correspondent, especially during our Christmas and New Year around the world. Siling ni Ma'am Juvie, maayo man kami diri. Only yesterday, we heard Big Bang. Kadaw door, nga ginsira tudo, but hindi gali. That was the underground activities sang volcanic eruption dito sa pungsod Tonga. O, malapit lang kamo dira, Ma'am Juvie, no? May gusto ipahiwatig sa amon. And I'm sure sa aton tanan-tanan, no? Okay, siling nga. May gusto nga ipahiwatig sa amon nga mga New Zealanders. Okay. Jeneline Verhinio, pa-shout out po, Bombo Jazz. Jeneline, good afternoon. Sige, salamat gid sa inyo sinima mensahe. Padayon ka mo nga magpadala sa inyo siniiyang nga mga mensahe dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Yari na kita sa aton siniiyang True to Life Story, ang main menu sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sanasiling ko na ang aton siniiyang pagpangagda sa inyo, ka magpadala ka mo sa inyo sining mga kasaysayan. You know what? I'm so proud to say nga ginakilala ang aton sining palatuntunan sa pila ka mga award-giving bodies. No? Kita diriya mga instrumento lamang, kagapasalamat kita sa sining opportunity nga makaserbisyo sa inyo. Kag isa sa mga nagapanami ka nagahatag sang points para nga magdaog kita, no? Angkon kita sang pila ka mga accolades, no? Mga awards, mga kabombo, samtang nga nagadugay, naganami ang aton si pag-inupdanay diri with matching awards na mga kabombo. Pero hindi ko na iya ginaangkon, iya na kabombo Radyo Philippines kag bangod sa inyo, no? Ang pinaka main menu naton diri mga kabombo, ang inyo mga kasaysayan. It's because of your true to life stories, no? Nga ginapaambit diri, amo na kun nga ang
nangin productive kita diri, nangin effective ang aton siniiya nga pagserbisyo sa inyo bangod it touches other people's lives, no? Gina-minister naton ang mga tagipusoon kag ang soul sa tagsa ka mga nagapamati sa aton si mga kabombo pinaagi sa inyo sini nga mga true to life stories, no? So, why not share, mga kabombo? I-share ninyo para nga mapuslan. Kadamo na gid sang aton siniya nga mga kasaysayan diri since nga natukod man ini nga programa nationwide, no? Kay uniform ang aton si mga programa all over Bombo Radio Philippines stations, AM stations, no? Luzon, Visayas, Mindanao, mga kabombo. Kag kita diri sa Visayas, particularly diri sa mga syudad sa Bacolod, kabugusan na probinsya sa Negros Occidental, amo ni ang aton siniiya nga pagserbisyo sa inyo. Ang kahapon lamang sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Suga pasalamat kita sa mga pagkilala sa mga award-giving bodies, mga national nga mga giving bodies, no? Prestigious giving bodies. It's because of your stories, mga kabombo, no? Kay nakit-an Manila kag kamo mismo makambal nga ti matandog kita sa mga ginabasa naton diri nga mga kasaysayan kag makuha naton sa leksyon and inspirasyon every day sa aton sini pagbasa diri. So why not i-email nung inyo sini nga mga kasaysayan true to life stories sa aton si email address. Thank you very much by the way for the trust nga diri ipaambit sa kahapon lamang ang inyo sini manaagyan sa kabuhi, no? So i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? In small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag subong man mga kabombo, no, pwede man ipadala pinaagi sa aton siniiya nga Facebook page, no, sa aton sini nga Facebook ang Bombo Radio Bacolod, i-private message sa aton sini nga inbox pwede gid mga kabombo para duro diretso. Ini gani sa Facebook Messenger, sa FB Messenger ni Miss Jazz. Look for me sa FB Messenger, Jazz De Jesus Madrigal. Ang akon dira ga gina-prioritize sa FB Messenger ko, no, ang inyo nga mga kasaysayan. Okay? O pasensya lang gid sa mga naga-message sa akong kaisa may mga mensahe kay daw hindi ko dahil mabasahan bangod sa kadamo, pero ginahatagan ko gid panahon kag gina-prioritize ko gid ang inyo siniiya nga mga true to life stories para dasig, no, isa ina ka palaagyan nga mabaton ko dahil ng inyo siniiya nga mga kasaysayan. Okay, nakita dira si Edwin Goshauco. Good afternoon sa imo Edwin Goshauco, no, naga-pariser, no, diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Mayong hapon lang gid sa imo Edwin Goshauco. Ara man si Rachel Mambata. Good afternoon, Miss Jazz. Pa-shout out sa kay Raylene Dindo Mambatak. Always listening here. Thank you, by the way. Good afternoon. Thank you so much, Rachel Mambatak. Good afternoon man sa imo. Without much ado, mga kabombo, yari ng aton siniiya nga kahapon lamang true to life story. Ang aton sini nga letter sender sa nasiling ko na nagapakilala lamang sa kay Gertrude. Si Gertrude nga taga-syudad sang Bacolod. Kanami man lang sang kasaysayan ni Gertrude. Bag-o ko lang ni siya na nabaton, pero natabo ini sa nagligad lamang nga Christmas, no? Nga nangin malipayon. Isa sa mga tao nga nangin malipayon sang naglabay nga Christmas, extra happy, no? Amo ining si Gertrude sang Bacolod City. Kay suno pa ka Gertrude, iyagin sugura na iya sa kasaysayan pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasi mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Oy, by the way, magpadala ka mo sa inyo sini nga mga sulat, no?
hindi gipakalimtan kung pwede pa lang, kung wala naman lang kamoy may ginatago-tago sa mga nagliligad ninyo o kung sa mga padayon ninyo nga mga gina-eksperyensya. Don't forget to put or add some beautiful pictures of yours, no? Para nga may mga memorabilia kita. Samtang ginabasa ko diri, no, pwede na naton mapakita, no, sa aton sini nga Facebook Live, sa aton sini nga YouTube channel, ang inyong siniiya nga mga pictures bilang parte sa inyong sini kahapon lamang. Okay? Or pwede man samtang nga gina-experience ninyo subong ang inyong sini nga ka-story, pwede get, no? Ang running story sa inyong siniiya nga true to life story. Sinasiling ko na ang kasaysayan ni Gertrude iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz, wayng hapon sa imo kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Gertrude. I'm 24 years old, Miss Jazz. Kag mahambal ko, isa ako ka miyembro sang PWD nga grupo. Silingon Miss Jazz, may ara ako sang diferensya sa lawas. Na-inspire man ako, Miss Jazz, sa pagsulat sa akong si kasaysayan na binagid sang time nga nagka-COVID. Kaya bisan may diferensya ang akong sini nga lawas, Miss Jazz. Ang akong sini pagpangabuhi dili sa kalibutan niya na nangin normal. Napasalamat ako una sa tanan sa akong sini maginikanan nga apisa sa akong siniiya nga kapansanan sa gihapon gintudloan nila ako nga magmangin responsable sa akong siniiya nga kabuhi. So sa edad ko karon nga 24 anyos, mahambal ko nga ti nangin independent ako nga klase sang babayi. Bisan may ara ako sang diferensya. Miss Jazz, abi mo ang akong sini diferensya ara sa akong sini nga wala nga butkon. Nabunag ako, Miss Jazz, nga ang wala ko nga butkon medyo daw utod. Kon lantawon daw ara ba na, Miss Jazz, nga daw na itos na siya. Nga wala ako iya sang kamot or hand and fingers sa left nakon nga kamot. So, bangod sina, Miss Jazz, mahambal nga ti, gamay pa ko na dumduman ko, grabe man ang akong siningan agyan. Nangin sentro ako sa pagsunlog, nangin sentro ako sa bully, pagbuli sa akong siniiya nga mga katubo-tubo diri sa amon. Pero, bangod kay mga ginikanan ako nga responsable, kag gin-instill nila sa akon sini nga panghuna-huna, nga bisan amo ini ang akon sini nga sitwasyon sa gihapon, may rason ang akon sini nga pag-exist sa sini nga kalibutan. Suno pa sa akon sini nga papa, Miss Jazz, nga among akon sini nga salandigan, amo ang akon sini nga strength, together with my mama. Kay isa man lang ko nila, Miss Jazz, ka bata nga ginpangayo gini nila kay nangin mabudlay ang pagbusong ni mama sa akon, kaging pangamuyuan gid ko ni nila, Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon, kay mabudlay kay mama magbusong. So, amo na nga, asa subong ti ula, gid kuya utod, bangod kay sang nag-abot ako diri sa kalibutan. Pasalamat sa day mama kag papa sa akon. Although, nga ti pagkakita nila, nga amo nang akon siniiya nga butkon sa wala. Nakabatsyag sila sang pagkahangawa. Wala sila sang may nabatsyagan suno sa kay mga ginikanan ko, Miss Jazz. Wala sila sang may nabatsyagan nga kahuya. Kay suno pa sa ila ginpangayo kuno nila ako sa Dios. Nga pisal sa akon siniiya nga diferensya sa lawas. Pero dako ang ila sini nga pagpasalamat kay at least nakaangkon sila sang isa ka bata sa akon abi nga pagkatawo. So samtang nga ginasunlog ko, Miss Jazz, gapuli ko sa balay gahibi ko. Si mama kag si papa ko ya open arms nga nagahag sa akon. Kay nagahambal, hindi sila pagsapaka kay nga amo na iya ikaw.
Kung normal sila, normal ka man. May rason na iya kung nga ang nag-among imo siya nga kamot. Kapasalamat ka kay may kabuhi ka. Apisan sa imo siniiya nga. Daw utod nga kamot, Miss Jazz, nga sa punta nga paggamay na ba na Miss Jazz. So, apisa sa akon siniiya nga mga hindi manami nga naagyan sang gamay pa ako hasta nga nagdako na ako, Miss Jazz. Na-instill sa akon sini nga mind and heart nga I'm just like a normal kid, a normal person. Amo nang rason nga wala ko yan nahuya, no, sa akon sini nga pag-eskwela. Tanan ko nga mga activities minus ng abi nga kinanglan ang full gid nga duha ka mga kamote. Syempre hindi ko ya ka-entra. Pero naging normal ng akon si pagpangabuhi, ang akon sinibisan paganing akon si pag-eskwela. Kag hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, akon man ginikanan since gamay pa ako, since elementary, high school, college. Nangin bugalon sila sa pagkadto sa stage sa paghatag sa akon sang medalya kag mga ribbons. Hindi man sa pagpabugal, nangin honor student ako, halin sang gamay pa ako. Hasta na sang nagka-college ako, Miss Jazz. Masiling ko nga ti nangin Dean's Lister ako. Ti amo na ang amo na ang resulta sang pagpadako sang klase sang pagpadako sa akon nga ti hindi ko dapat mahuya. Nakinanglan may confidence ako sa ang confidence ara sa akon si kaugalingon nga bisan utod ang akon siniwala nga kamot. Pero mapabugal kuman ang akong kaugalingon. Tungod kay nag-excel ako sa akong sininga klase, Miss Jazz. Amula na ugaling, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sa patag sang paghigugma. Kag bisan sa dira, gintudloan ko ni mama kag ni papa. Nga maabot ang panahon nga ma-in love ako. Maabot ang panahon nga may mga magapangaluyag sa akon. Pero ginambalan ko ni mama kag ni papa ko nga, be yourself. Hindi ka magkahuya kay sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, may ara ako sa pila ka mga ginabatsyag man nga ti basi hikayan ako sang lalaki nga naluyagan ko. May mga crushes ako, Miss Jazz. And in fact, antes pa man ako nga naging happy sa nagligan nga Christmas. Bangod kay ti gin pangaluyagan ako sa akon siniiya nga madugay na nga ginaay nga special guy. Kagin sabat ko siya, Miss Jazz. That was last Christmas. Antes pa man, Miss Jazz, pa na siya nag-abot sa akon kabuhi. Damo na ko man nga mga nanging crushes. Nga sa prangka nga sugilanon, nanging masakit para sa akon. Bangod kay mabatian ko mismo sa ilang mga bibig. Kag ma-overheard ko, Miss Jazz, nga hindi sila sa akon, mamba sila nga gwapa kung tani ako, maalam kung tani ako, o galing kay ti, may diferensya ako. Sa akon, wala nga kamot. Di masakit para sa akon, Miss Jazz, pero gintuduan ko ni mama ka ni papa nga, sige lang, maabot ang panahon nga may ara gid para sa imo. And I really thank the Lord for my parents, Miss Jazz. Bisan nga amo ini ako, may diferensya ako sa lawas, pero gintagaan niya ko sang mga ginikanan. Nga very supportive, very understanding, and very cool. Kay sang time, ng akon siniiya nga naluyagan nga lalaki sa nagpangaluyag sa akon, Miss Jazz, wagi ko problema. Ay ti, siyempre, ara naman ako sa insakto nga edad. Nakagraduate na ako, kag nagatrabaho na ako, Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon, bisan miyembro ako asang persons with disabilities, kag may kami man sang grupo, Miss Jazz. Pero sa gihapon, mapuslan kami sang society. Kag wala namon ginakahuya ang amon siniiya nga diferensya. Bangod nagabulig kami. Ginabuligan namon ang amon kaugalingon. Ginabuligan namon ang amon siniiya nga pamilya. Pasalamat ako, Miss Jazz, bangod sang akon siniiya nga mga ginikanan sa nasiling ko na. Pero at the same time, may nagaabot ginaya, Miss Jazz, sang time to nga may mga crushes ako, kag pagkatapos kung makita nila ang akon si diferensya, nagapalayo sila sa akon. Prangka nga sugilanon, Miss Jazz,
tanan nga klase sang pagbuli, nagyan ko. Pero pasalamat ako kay wala gig ako Miss Just nagakaapektuhan nga madalman ako, nga mahuya ako, kag ang confidence ko madula, wala. Bangod kay ara ang akon siniiha nga maginikanan. Naga-back up sa akon nga. Sige lang. Kabay ilang dira sila. You should be proud of yourself and be yourself. Amo ginabasami ang mabatian ko sa akon mga ginikanan sa akon, especially sa akon amay nga stage father gid. Kag para sa iya normal ko ya nga bata halin sa gamay ko asasang nagdako ako asa subong Miss Jessie, proud gid ang akon mga ginikanan sa akon. Ang akon lang iloy medyo kay ka-sensitive sang iloy ko, kung kaisa siya na iya ang nagahibi upod sa akon. Pero kang papa ko hambal gina iya. Sagay man kamo hibi nga espesyal kaya nga klase sang bata. So gina-assure gid ko sa mga ginikanan ko Miss Jazz nga normal ang akon kung nga ang nangin normal ang akon pagpangabuhi diri. Kag nangin very special ang akon siniiya nga kabuhi sang nangaluyag sa akon Miss Jazz. Ang iningagay last Christmas. Nakilala ko ni ang inigagay Miss Jazz pinaagi sa akon sini nga cousin nga babayi nga close gig kami. Since ako malang isa nga bata, amo ni siyang akon sini ginakabi nga BFF. Through and through, Miss Jazz, kilala gid ko sa akon sini nga cousin. At the same time, ako man. In fact, ang cousin ko subong may ara na yasang bana, may isa na kabata, kag ginasunlog niya ako gani nga kami naman ang masunod. So nakilala ko ni ang akon sini nga boyfriend subong, bago pa man lang kami, last Christmas ko siya Miss Jazz, gin sa bata. Pinaagi sa akon cousin. Una-una daw gin tulot-tudlo man lang nila sa akon abi. Pero wala sila kabalo Miss Jazz nga crush ko na ini. Kay nakita ko na ini, same college kami diri sa Bacolod. Kita ko na ni siya ya sang una ya sekreto lang ko Miss Jazz pero crush ko na ini siya. Kag naga-wish ako nga pila ka adlaw makilala niya ko kag bisan mangin friend lang kami Miss Jazz. Pero kapasalamat ako sa akong cousin kay nagkilalahay sila kag isa man sa mga common friends niya nga mas sila nga close man sa iya. So sa birthday ni isang lalaki, ginupod niya ko, antes pa man ang COVID Miss Jazz, kilala ko na ni siya. Tapos ang last Christmas sang siya, nagkagats kag nangaluyag sa akon. Kag ginsabat ko man dayon. So nakilala ko ni siya Miss Jazz, kag I was so happy then. No, kag nangin best of friends kami. Antes pa man ko niyagin pangaluyagan kag ginsabat ko siya last Christmas. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day, hindi lang naiya kay negative, but the very next day, you gave it away. Do hindi ba no? Tidak lang ta sa last Christmas, I gave you my heart. Di amo niyo ang kasaysayan ni Gertrude nga nag-segue lang ko sa iya siniya nga sa iya sining kasaysayan nga last Christmas, no? So sunod sa kay Gertrude nga naging kompleto ag na malipay niya sa nga Christmas. Sa karon Miss Jazz kung kaisa, amo lang ni ang amon sininga kung kaisa nga problema. Arab lang daw hindi kami na namian sang sitwasyon. Nga kung ara kami sa, like for example, galakat kami sa dalan. Kag gauyatay kami kamot sa akon sininga boyfriend sa karon. Kadamo gid sa mga nagabalikid. Kag ma-overheard mo sila bala Miss Jazz nga daw ti as if bala daw ibasahon mo na lang ay ang iya siniiya nga girlfriend ho utod ang kamot daw mo na bala Miss Jazz. Ako ya normal na lang ya sa akon nga may second glance or second look ang mga tao sa akon. Okay lang na akon lalaki kag crush mo nga magbalikid sa imo pero pagkakita sa imo si kamot daw mabasahan mo gid ang ilan siniiya nga sayang kay hindi man sa pagpabugal Miss Jazz may itsura man ako kasi nasiling ko nati famous man ako sa amo eskwelahan bangod kay nag-excel ako dean's lister man ako sa college di amo na Miss Jazz ko nga ang daw ka awkward para sa amon.
Una-una ti syempre gina-intindi ko man ang akong sini nga boyfriend. Kung kaisa ginatulok niya na sang masakit, especially kung may nagabuya gid sang hindi manamni, ginambalan ko siya, hindi pagsapak ka. Ako gani wala ga sapak, ikaw pa. Kaya ako si boyfriend, gusto niya man lang niya kung tani Miss Jas nga ti i-respetuhon ako sa dalan. Inang pabati-batian, kagibala kag kadlawan nga, uy, kumpol lang yan si girlfriend. So, muna bala, Miss Just, sa masami ang awkward moment namon sa akong singa boyfriend. Nga, very sensitive siya sa sini nga bagay. Ginatulduan ko na siya, don't you worry, why ginaya problema sa akon. As long as why man kitaya sa may ginahimo nga malain, kag boyfriend ta ka, girlfriend mo ko, pabay ilang da sila. Miss Just, sa tutod lang, kung mag-amo ni ang among sitwasyon, gapasalamat ko sa maginikanan ko. Kaya ginhatagan nila ako bala Miss Just ang abilidad nga ti batuan ang ini nga sitwasyon nga sang una gahibi ko. Sang gamay pa ko Miss Just kapuli ko sa balay gahibi ko na kay sunlog ako sa akon siniiya nga mga classmates, mga tupad balay, mga katubo-tubo. Bukod sa akon siniya diferensya sa akon siniiya nga kamot. Pero kay gin-instill sa maginikanan ko ang ginahambal nila nga ti importante man ako sa siniya kalibutan. Nga hindi palagpat nga ari ako din sa kalibutan. Kag gina-story, ginadayan sa ako maginikanan nga, you know what? Sang gamay pa ko nga gahibi ko, nambalangi ko na sang amay ko kag iloy, ginpangamuyuan kag gidnamon sa Dios nga makaangkon kami sa isa ka bata. And you are special and we love you of who you are. Ti amo na Miss Just siguro, gapasalamat ko kay ti antes ako yan na expose sa publiko o kung antes ako nakalabot sa sining akon sining nga pang-idaron kag sa akon sining nga status nga may trabaho na ako kag may boyfriend ako kay extra man nga nanging inspiration ko, at least siya may ara na kuya balon. Masiling ko nga I'm full of love bangod sang akon si maginikanan. And for me, God is just so good despite of my disability, despite sang akon siniiya nga kumpol nga kamot sa gihapon, nagapangaboy ako sang normal. Kaamoy na akon si ginapasalamatan. Kag amo ni Miss Just ang akon sini mahambal nga ti last Christmas ang akon siniiya nga kabuhi nangin extra special. Tungod ka ang crush ko madugay na sang college pa kami, nagpangaluyag sa akon kag ginsabat ko siya. Kag pasalamat ako Miss Just kay ti gintagaan ako sang wisdom sang Dios bala kon paano maghandle sa sininga relasyon. Kapisar nga ti amo ning akon sininga diferensya sa gihapon ginbaton ako sa akon sininga boyfriend. Kabay pa Miss Just nga nakahatag mo ini sa leksyon kay inspirasyon ang akon si kasaysayan nga we should be proud of who we are despite of. Madawang nga salamat ang tagpadala si Gertrude, 24 years old, sang Bacolod City. Gertrude, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. And my salute to your parents. Diri ko naman, kag I'm sure makarelate ang aton si mga pinalangga nga mga viewers, mga tagpalamati, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kung ano ang importante nga papel sa aton nga mga ginikanan. Di mahambal naton kung what if nga ang mga ginikanan ni Gertrude do ka irresponsable, pabaya, kag wala nila ginpunan sang pagpalangga si Gertrude. What if amo na? I'm sure no apektado also no ang iya siniiya nga personalidad. I'm sure siguro ti full of insecurity si Gertrude. Iti ang iya sini nga mga ginikanan, what if no for the sake of argument, granting for the sake of argument kung ang iya sini mga ginikanan pabaya kag irresponsable no, wala siya gintutukan although nga nag-isanon siya nga bata kag wala siya ginpa-eskwela. I'm sure affected ang iya sini nga
totality as human, no? So diri naton maapresyar ang nanging papel ni nanay kang ni tatay. Ang papel, very important role of our parents, no? Kaging padako nila si Gertrude, kaginahambala nila, gina-assure nila si Gertrude nga pisar sa iya sa paghibi sang gamay pa kay she was the topic or center of bullying, mga kabombo, no? Pero magpuli sa balay with an open arms nga gina-assure siya nga everything will just be fine. You are special. We love you of who you are. Have confidence with yourself. Be yourself. Tiyan mo na ang papel sa mga ginikanan, no? Isa sa mga ginapasalamatan gini Gertrude ang iya siniiya nga mga ginikanan gid, no? Kung nga amo na siya subong ya ka confidence sa iya sini kaugalingan despite sa iya sini nga disability, despite sa iya sini nga pagkakumpol kag makit-an man, no, bisan sa iya sini iya nga pakigrelasyon, no, as if nga si Gertrude suno pa sa iya nagdako ako bangod sa akon sini iya nga pag the way nga pagpadako sa ako maginikanan, nagdako ako nga daw kaangay sa normal nga tawo. Apisan sa iya siniiya nga kumpol nga kamot. So saludar kita sa nangin papel sa maginikanan ni Gertrude. Although Gertrude now is just 24 years old kag very young, damo pa dira ang maagyan niya no nga mga eksperyensya sa kabuhi. Pero mahambal naton nga si Gertrude just stable na ya, no, when it comes to facing the world despite of her disability sa iya sini nga kamot. It's because of the love, support, prayers, I'm sure, sa mga ginikanan ni Gertrude. Ati ginpadako siya nga ginpangamuyuan kanamon niya, Gertrude Palangga. Inday, ginpangamuyuan kanamon nga sa Dios nga nangayo kami nga gaan kami sang bata. And that is you. So ginpabatsyag sa mga ginikanan ni Gertrude sa iya nga kung ano siya ka special, no? Ang pagpalangga, no? So amo na ang isa naton diri nga nakit-an kung nga daw ka-successful so far sang pagpangabuhi ni Gertrude. Apisar nga ti isa siya ka PWD. It's because sa iya si mga ginikanan responsible, loving and supportive kind of parents. Kaya mo na dapat. Bisan siguro sa mga hindi ang ilan sa mga kabataan na normal, no? Wake up call para sa aton nga mga ginikanan. Kadako gid baya, no? Sang aton siniiya nga papel sa aton mga kabataan, no? Imol man kita o kun manggaranon o kun ulo insaktuhan lang kita nga mga ginikanan ara sa aton nga mga kamot kung ano nga klase sang individual sa ulihi ang aton sini mga ang mga kabataan kay bangod sang papel sang ginikanan, no? So ara na da. According sa research liwaton ko ha, ang mga kabataan nga full of love and attention sa ila sini nga parents halin sang ginbunag diri sila sa kalibutan hasta nga nagdalalag ko sila hasta nga nagkabuot sila. Amo ni nga klase sang kabataan nga mga maka-storm the storms of their lives, no? Bangod kay may balon sila, no? Well-equipped sila. How much more kung ginpadako sila with God-fearing, no? Nangin God-fearing sila bangod kay ginpadako sila nga may kahadlok sa Dios. Gintudloan sila mga kabombo sa ila si maginikanan nga kinanglan i-exercise mo or dapat magtuo ka sa dako-dako nga Dios. Ang ila sini pagpadako yati gintudloan sa maginikanan ila magkabataan nga kinanglan i-exercise mo gin-instill sa ilang ginatuwa nga good manners and right conduct, no? Dumduman ko ni last Saturday lang sa amon si family altar kag akong medyo do nag-share sa mga young people sa amon siniya
nga pamilya ang Jasmine clan. Ara ang mga new generation sa amon siyang family. You know what? Virtual kami nga get together for the sake of our nanay Mildred. So ara man ang mga apo, and I shared this, no? Ang ining parte sa mga young people, the youth. Makinanglan ti ara sa mga ginikanan sa gihapon ang pagpadako sa mga kabataan. Importante nga papel. Kag I touched about the good manners and right conduct. GMRC, no? Sa nasiling ko na to sang last Saturday do, amo ning akong gin-share. Makinanglan mga inihemplo kamo nga mga bagong henerasyon hasta nakita mga tigulang no? Para nga makitaan, i-follow man sa mga henerasyon. Mangin ehemplo kamo sa inyo sininga speech. Sa nagaguluwa, the way you talk, kung anong mga tinagaguluwa dahil sa inyong mga baba. Mangin ehemplo sa faith, no? Ang pagtuo. Mangin ehemplo sa love. Kag mangin ehemplo sa ginatawag purity. Doing what is good and what is right. Sa mga bagong henerasyon, subong kinanglan gina nila ang pag-ubay, kag pagtuytoy, kag pagtudlo sa ila, no? Kadamo, they have been bombarded left and right man sa mga classes ng kalibutan sa social media, no? Open sila sa ginatawag balang ang ma-offer sang social media. Nga hindi tanan ma-screen, no? Subot silingon bad and good ara da tanan, no? Sa ila at tubangan. So kinanglan ang mga ginikanan ara gid sa pagtuytoy, pag-ubay, pag-screen sa ila man sining ginalantaw, no? So balik kita sa kay Gertrude. Amo ning nakitaan ko diri. And Gertrude just enjoy of being young, no? Clean fun, no? Upod sa imo sini nga boyfriend. Kag God is good, God loves you, kay ti ginhatagan ka sang boyfriend nga gin accept ka of who you are despite sa imo sini nga disability. Ang imo sini kapansanan, no? Ang imo sini iya nga diferensya sa lawas, no? And I think, no, although nga you're young at the age of 24, kamo sa boyfriend mo, isa ina ka dako nga mensahe nga ti, who knows, eventually kung magpakasal ka, kung ara ka na sa right age, isa ina katalaksan, no? Ang pagbaton sa imo kung sino ka. Apisar sa imo siniiya nga diferensya sa lawas, no? Dako na nga talaksan kabay pa nga in-nurture nyo niyang inyo sining relationship, no? Nga ti first boyfriend, last, no? Kay kung siya naman lang yakag kanami sa iya, why not? Pero enjoy lang gid anay kay ti very young pa kamo, especially you, Gertrude, 24 years old, no? Enjoy life, enjoy being young with, of course, limitations, and don't forget to pray for the strength gikan sa Ginoo nga ma-storm ninyo ang mga sulay, temptations, no? Tanan nga klase sang masugatan ninyo as boy and girlfriend and boyfriend, no? Para nga ma-nurture ninyo as early as this ang inyo siniiya nga relationship. Gertrude, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Saludo kita sa mga kauturan naton nga mga may diferensya sa lawas, persons with disabilities nga hindi nangin pabigat sa sosyedad, no? Nangin self-reliant, nangin bulig pa sa sosyedad, no? Instead nga sila ang aton siniiya nga abagahon. Although kati may ara man niya nga mga mga may diferensya sa lawas nga ti dapat gid naton kaluuyan, no? Kay ti do ka severe balaya sa ila sini nga mga diferensya sa lawas. Pero sa gihapon, they have their other senses, no? Kung bulag sila, mas grabe pag sila gani ka sensitive, no? Kay ginausan nila ila sini nga hearing, ila sini nga feelings, no? So saludo kita sa mga kauturan naton nga mga PWDs nga ti nangin mapuslanon iya, no? Sa ila kaugalingon, sa ila pamilya kag sa sosyedad sa kabugosan. Salamat ka, Gertrude. Kung kamo mayara man sa kasaysayan kaangay sini mga persons with disabilities, come on, share your experiences in life. Ano naman, kamusta ang inyo siniya pagpangabuhi? Apisa sa inyo sini nga mga diferensya sa lawas, no? I-share kay I'm sure makuhaan ginaton sa leksyon
ka-inspirasyon. E-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. But before that, ari anang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is all about the grace of God, no? Ang grasya. Ginado nagayuhom ako kay ara sa tupad ko si Faith, si Bombo Faith. Sa likod ko si Bombo Grace. Tigahimo ko sa akon Bible verse. Lord, thank you sa ilasing mga ngalan kay ara gid, no? Sa 1 Peter chapter 5 verse 10, it's all about God's grace. Dala nagasiling, and the God of all grace, who called you to His eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will Himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. O kung kay isa mambal kita nga ara kita sa tunga sa mga pagtilaw, sa mga kabudlayan, pero hindi madulaan sa paglaom kay sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, maabot gid ang panahon nga malampuasan naton ini tanan, no? Kung mangayo lang kita sang itugyan naton sa mahal nga makaako ang aton mga problema, no? God will just restore us and make us strong, firm, and steadfast, no? Because He is our God of all grace. Overflowing grace and mercy ang ginahatag niya sa aton, kita nga nagapalapit kag nagaampo sa iya, no? So ara na siya sa 1 Peter 5:10, no? Everything will turn beautiful in God's time. Mga kabombo, sige lang. Kung nabudlayan kada sa pagpangabuhi subong, sige lang, hindi lang gid madulaan sa paglaom. Pangamuyo lang gid kita. At the same time, we are doing also our very best. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Psalm 121 verses 1 to 2 nagasiling, dugangan ko. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Thank you, Lord, for our friends and families nga nagabulig sa aton, pero ang pinaka-ultimate helper naton, amo ang aton sini nga Creator, the maker of heaven and earth. Nehemiah 8:10 nagasiling, do not grieve, for the joy of the Lord is your strength. Isaiah 40:29, He gives power to the weak and strength to the powerless. Di ako unta na iya powerless kita ya. May ara ta tuod power bilang tao, pero hawot-hawot, no? Full of imperfections kita, bahat bangod kay may Diyos kita nga dako-dako, no? He gives us power kita nga mahuyang. He gives us strength kita nga powerless. Thank you, Lord. Like kita sa panahon is bye-bye time na. Ini sa gihapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!